Eksodo, Kapitulo 20. Ang napulo ka mga sugo. Ang Diyos naghambal sini nga mga pulong. Ako amo ang Ginoo nga imo Diyos, nga nagdala sa imo pagwa sa Ehipto, sa diin ginulipon ka. Hindi ka maghupot sang iban nga Diyos luwas sa akon. Hindi ka maghimo para sa imo kaugalingon sang isa ka Dios o kun isa ka larawan sang bisan ano nga tinuga sa langit, o kun sa duta, o kun sa tubig nga yara sa idalom sang duta. Hindi ka magluhod o kun magsimba sa bisan ano nga Dios, kaya ko ang Ginoo nga imo Diyos, kag maimon ako nga Diyos. Sa mga nagadumot sa akon, silutan ko ang ilang mga kaanakan tubtob sa ikatlo kag ikapat nga kaliwatan. Pero sa mga nagahigugma sa akon kag nagabantay sa akon mga sugo, ipakita ko sa ila ang akon malig-on nga paghigugma sa linibok nga mga kaliwatan. Hindi mo pagamiton sa wala sing pulos ang ngalan sang Ginoo nga imo Diyos. Kaya ako magasilot sang bisan sino nga maggamit sang akon ngalan sa wala sing kapuslanan. Dumduma ang adlaw nga inugpahuway, kag pakabalaana ini sa Ginoo. Mag-ubra ka sa sulod sang anom ka adlaw. Pero ang ikapito nga adlaw, amo ang adlaw nga inugpahuway, nga imo pakabalaanon sa Ginoo, nga imo Diyos. Hindi ka mag-obra sa sinang adlaw, ikaw, ukon ang imo mga kaanakan, ukon imo mga ulipon, ukon imo mga kahayupan, ukon ang dumuluong nga nagapuyo sa imo mga banwa. Sa sulod sang anom ka adlaw, ang Ginoo nagtuga sang langit kag duta, sang dagat kag sang tanan nga yara sa ila. Pero sa ikapito nga adlaw, nagpahuway siya. Gani ako ang Ginoo, nagbindisyon sang adlaw nga inugpahuway, kag ginpakabalaan ini para sa akon kaugalingon. Tahura ang imo amay kag iloy, agod nga magkabuhi kasing malawig sa duta nga ginhatag sang Ginoo nga imo Diyos. Hindi ka magpatay, hindi ka magpanginbabayi kun magpanginlalaki, hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sing binutig sa imo isig ka tawo, hindi ka magkaibog sang balay sang imo isig ka tawo, hindi ka magkaibog sang iya asawa, ukon sang iya mga ulipon, sang iya baka, ukon sang iya asno, ukon sang bisan ano niya nga butang. Ang kahadlok sang mga tawo. Sang mabatian sang mga tawo ang daguob kag ang tunog sang budyong, kag makita ang kilat kag ang bukid nga nagaaso, nagkurog sila sa kahadlok kag nagtindog sa malayo. Nagsiling sila kay Moises, ikaw ang maghambal sa amon kag mamati kami. Kay kun ang Diyos ang maghambal, mapatay kami. Nagsiling si Moises sa mga tao, hindi ka mo magkahadlok. Ang Diyos nagkari sa pagtilaw sa inyo. Agud magpadayon ka mo sa pagkahadlok sa iya, kag hindi magpakasala. Pero ang mga tao nagtindog gihapon sa malayo, kag si Moises lamang ang nagpalapit sa maitom nga galom, sa diin yara ang Diyos. Mga kasuguan na hanungod sa altar.
Ang Ginoo nagsiling kay Moises, amo ini ang dapat mo isiling sa mga Israelinhon. Nakita ninyo nga ako nagpakighambal sa inyo gikan sa langit. Hindi kamo maghimo para sa inyo kaugalingon sang mga Dios nga pilak, ukon bulawan nga simbahon ninyo subong sang inyo pagsimba sa akon. Maghimo kasing altar nga duta para sa akon, kag sa sini magdulot ka sing mga halad nga sinunog, kag sang halad sa paghiambit. Ang imo mga karnero, kag ang imo mga baka, sa tagsa kaduog nga ginasiling ko sa imo nga magsimba ka sa akon, magaduaw ako sa imo, kag pagabindisyonan kamo. Kung maghimo ka sing altar nga bato sa akon, hindi mo paghimuon ini nga binasbasan nga mga bato, kay kun gamitan mo ini sang imo mga sinsil, ginadagtaan mo ini. Hindi ka magsaka sa akon altar paagi sa mga halintang, agud hindi ka diri mabihangan. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 21. Madamo gid nga salamat.